Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, July 1, 2025. Hemodialysis Center sa La Carlota City ang nagsira. Mga dialysis patient na balaka. Mga tripulante sa naglugdang nga barge na rescue sa mga mananagat sa Cadiz City. Senior citizen patay sa pagpaniro. NPA nagako sa krimen. La Castellana LGU nagahaylo sa mga evacuees nga magbalik sa campsite. Kag sa good vibes, No Let's See Global Campus sa Talisay City nagbukas na. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, duha tubtub tatlo ka bagyong mahimo magsulod sa Pilipinas sini nga bulan sang Hulyo. Ang LPA nga ginamonitor sa pag-asa malapit sa Eastern Luzon ang may medium nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras pero ginalantaw ang posibilidad nga mahimo ini mangin isa ka bagyo sa masunod nga inadlaw. As of 2 p.m. may isa paghid ka LPA nga nagporma sa GWA sang Philippine Area of Responsibility kag ini naman ang ginalantaw nga may mataas nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Subong nga bulan sang Hulyo, may duha tubtub tatlo ka bagyo ang ginapaabot nga magsulod sa Pilipinas. Ini ang isa sa mga binulan nga may madamo nga bagyo nga nagasulod sa pungsod. Kung base sa nagliligad ang track sang bagyo, mahimo magtabok sa Luzon o kung mag-recurve pasaka. Ang Luzon kag Visayas maka-eksperyensya sa maulanon nga panahon sini nga semana dala sa LPA kag hangin habagat. Sa number 9, mag-utod nga Sunday Councilor Cesar Rossini Distrito nanumpa kay Mayor Greg Gasataya. Sa atubang sa ilang mga supporters, nagpanumpa Sunday Councilor Cesar Distrito kaga Barangay Singkang Airport Punong Barangay Rossini Distrito kay Mayor Greg Gasataya sa Bacolod City Mayor's Office kaina sang aga. Sa iya pagbalik sa konseho, ginapaabot ni Distrito nga mangin masulhay ang tanan ilabi na nga mayorya sa ila ang katapo sang asenso Bacolod. Buwas maga-convene ang konseho nga pamunuan ni Vice Mayor Claudio Puentevella kag ginapaabot ang pagtalana sang committee chairmanship. Gindugang ni distrito nga temporary siya nga magapabilin bilang spokesperson ni Congressman Albi Benitez. Iya ginanunsyo nga temporary anay nga magaopisina ang kongresista sa 10th City sa sulod sang Mountain View Subdivision sa Barangay Mandalagan. Inisamtang ginaplastar pa ang iya mangin permanente nga opisina nga mas mangin mahapos makatuan sang pumuluyo. Mga talaba kasami nagakadto sa opisina sa congressman, ano mo nagapangayo medical, burial, mga educational assistance. Ang ako naman ng pangabay sa ilang at hindi nang anay ka mo mag-expectar kaya naga-establishar pa lang sa opisina, nagapanita pa lang sa pundo. So basi somehow hindi pagid na amo na ka insigida matag, but they are accepting all requests and all ng financial assistance ng mga Sa number 8, Iloy sang bata nga nakatulon sang magnet nagapangayo bulig nga maoperahan ang iya anak. Hunyo 16 sa first day of school bilang grade 2 pupil sa isa ka buluthuan sa syudad sang Cadiz, apang wala siya maghuna-huna nga makatulon sang magnet ang bata. Sunod sa Iloy nga si Rhea May, nagbakal sang magnet sa gwa sang eskwelahan ang iya 7 ka tuig nga bata kag iya ini natulon. Duha na ka semana nagligad apang wala gid magwa ang magnet sa lawas ng bata. Gani nagdesisyon si Rhea May nga ipa-check up siya. Gin-refer sila sa isa ka pribado nga ospital sa Bacolod bangod nagakinahanglan sang operasyon ng bata.
apang wala gid sang ikasara nga ibayad sa hospital bills ang iya pamilya. Nagalibog ang ulo ni Rhea May kung sa diin makuha sang kwarta gani nagdangog siya sa social media agud mangayo sang tabang. Para sa luyag magapalapot sang ila hamili nga bulig, mag-contact lang sa Iloy sang bata sa cellphone number 0915-044-0513 o kung magpadala sa mensahe sa iya nga messenger. Sa number 7, senior citizen patay sa pagpaniro. NPA nag-ako sa krimen. Patay ang senior citizen nga tricycle driver matapos gintiro sa 3 ka mga armado sa barangay General Luna sa Banwa sang Toboso, kaina Martes sang kaagahon. Yara sa sulod sang iya puluyan ang 64 anyos nga biktima sa ginsulod ka gintiro sa makapila ka beses. Sunod sa Toboso PNP, wala sang may nakakilala sa mga suspect sa lugar, bangod nagasuksok sila sang bonnet kag kalo. Na-recover sa crime scene ang 6 ka basiyo sang 9mm. Wala naman sang anuman nga kaso ang biktima sunod pa sa Toboso PNP. Ginako naman sang Roslyn Gina Pelia Command ang New People's Army nga ila ginsulutan ang biktima nga ginkilala kay alias Eboy. Ginalegar sang rebelde nga grupo nga si Eboy ang isa sa nag-guide sa mga soldado agud i-raid ang mga hangaway sang NPA sadtong Marso 18. Ginsiling ni Polisa Captain Judices Catalogo, ang spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, nga makabig nga senseless killing kag wala sang respeto sa kinamatarong sang tawo kung sila ang pamatsyon dayon kag hindi paghatagan sa nagakaigo nga due process. Suno kaya Catalogo, kung may sala ang tao, ginaimbestigaran ini sang kapulisan. Ginatipon ng ebidensya kag ginapasakaan sang kaso agud masabat sa nagakaigo nga korte kung anuman ang alegasyon batok sa iya. That's in a way on democratic way naman yung pag-conduct sa investigation. Kung ang isa ka tao nakasala, isa ato niyan, pinapailan na yan natin kaso. And then time to be heard at the legal due process. But kisa ato ni engineer, kung may harap ang ipag-ako sa ila, kina-consider natin may ebidensya sa ila pag-ako. Na-consider natin yung senseless killing ni ang ano natin o pag wala na lang yung pag-respeto sa kabuhi sa tao. Kaya nevertheless, kung sino madaya, may anggulo kag may time nga pagdipinsahan sa tao kung matuod maging ang allegation sa mga illegal mga bagay. We have a proper court nga sila riya ma-decide all over sa actions ng ato nga mga katawhan, not in the sense nga ibutang nato nga ang tawag sina ang justisya sa ato nga kamot. And in the first place ang ato kapulisan, we are upholding the human rights and the laws ng tao. Kung nakasala ang tao, let the court decide all over to it. Kag mas value kung nato ng kabuhi sa tao. Kaya doon na lang kita na nato, doon kahapos na lang kita ang pagpatay sa o kung pag-deny na lang sa kabuhi sa tao. The end of the day, ang ining mga tao nga nato ni, tao pa man sila, ay ilang tao nato na anong consequences ang inahimo nila. Kung they are properly guilty, supported by evidence, reso nato sila. Sa number 6, mga tripulante sa naglugdang nga barge na rescue sa mga mangingisda sa Cadiz. Yara na sa maayong nga kahimtangan ang 6 ka mga tripulante matapos silang gin-rescue sa mga Cadiz noon nga mangingisda sa baybayon sa tunga sa mga isla sang Romblon kag Sibuyan Lunes nga adlaw Hunyo 30. Nagasakay sa MV San Juan Bautista, isa ka landing craft transport ang mga tripulante sang sila ang naglugdang bangod sang buho sa ballast tank sang sakayan. Natabuan man nga may naglabay nga mga mangingisda padulong sa Negros Occidental. Ginabuligan nila mga tripulante kag gindala sa Cadiz Commercial Port. Gikan sa Gihulngan Port, Negros Oriental ang sakayan kag magapadulong kuntani sa Navotas City para sa dry docking. Sunod kay Philippine Coast Guard Southern Tagalog District Commodore Jeronimo Tovilla, may karga nga 2,500 liters sang krudo ang sakayan kag wala sang cargo. Gindala ang mga gin-rescue sa PCG substation sa Barangay Zone 6 Cadiz para makapahuway ante sila ang makapauli sa ilatag sa mga lugar sininga hapon.
Sa number 5, reshuffling sang pila ka mga nagaserbe OIC sa mga city department na talana sa Bacolod City Government Center. May report si Nico Delfin. Paagi sa gin-issue ng Executive Order number 2 ni Mayor Greg Gazataya, ginkinahanglan nga magbalik sa tanan niya mga city employees sa ila orihinal nga opisina o kun plantilla positions. Nalakip na diri ang mga gin-appoint bilang mga officer in charge sa pila ka mga city department sa idalom ni anay Mayor kag karon Congressman Albi Benitez. Ginpahayag sang alkalde nga iya ginatuna ng pag-ilis kag pagtalana sa mga serbe nga department head sa tagsa ka mga departamento. Kaina iya gin-appoint nga mga department head ang nagaserbe nga acting city accountant sang City Accounting Office nga si Attorney Jeremy Sariaco. Iya man ginanunsyo ang pagtalana kay Attorney Allen Love Dignadice sa Bacolod Environment and Natural Resources Office. So naging pangabay ko siya if na kung ma-look into niya ang compliance. This is not witch hunting. Okay? To be clear about this. This is more of them complying sa dapat nilang himuon. Kasi kinabayaran sila sa syudad. Kasi ang atong observations, kadamo gid reklamo about schedule, about ibang aspects ng garbage collection. Nalakip sa mga posible may ipatuman nga reshuffling ang City Engineer's Office, City Cooperative Livelihood and Development Office kag iban pa. Ginpahayag man sa alkalde ang bahin sa pagpatuman sang no appointment, no work policy sa mga job order workers nga nagtakop na ang kontrata sa Bacolod LGU. I already had, I think, 2 meetings with them. Okay. Ang challenge kidara sa city engineers is ang mga projects na pending way back 3-4 years ago o 3 years ago nga way pa nagkala-tapos. So I just want to see kung ano ang ila plano, kung paano nga mapadasig na siya. That's number 1. Number 2, ang aspect bala nga ang ila program of work na ginahimo based akong pag-intindi sa pag-meeting namon ng estimates. Ang nanta ko na dapat there should be a fixed na estimate sa mga projects. No, kaya ang presyo ay managa liwat-liwat. Magapabili naman sa posisyon si City Agriculture Office OIC Maricar Quero nga among iya ginmanduan nga magahatag atensyon sa pag-deploy sa mga artificial reefs nga hasta karon nagapabilin gihapon sa runway sang daan nga airport sa Barangay Singkang Airport. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 4, Senator Zubiri nag-aapela sa kay PBBM nga pirmahan ng layi para sa pagpatigayon sa barangay kag SK elections. Senator Juan Miguel Zubiri ang nagapanawagan sa presidente nga kung tani lagdaan o kung tugutan na lamang nga mag-lapse into law ang hagna nga ginpasar angot sa bag-o nga term of office sa mga barangay kag SK officials. Sa interview sa media sa senador nga nagpadulong sa Cabancalan City, iya ginsilingan na human na ang ilang nga papel bilang mamalidha sa pagpasar sang layi. Gani yara na sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang desisyon bahin diri. Luyag ni Zubiri nga mapasarang layi bangod ginaset sini ang mga term of office sa mga barangay officials kag ini magalawig sa 4 ka tuig nga isa ka-term sa maximum nga 3 terms. Isa naman ka-term para sa sangguniang kabataan. Malipot naman lang ang extension bangod sa Nobyembre 2026 na ang mangin eleksyon. Pwede nga ini ang pagapirmahan sa presidente o kung pwede nga mag-lapse ang 30 dias kag mangin layina o kung i-veto sa presidente. Sa Oktubre, nakaschedule ang election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kung hindi maaprobahan ang layi sunod kay Zubiri, nagakasayuran nga matabo ang barangay election sa December sining nga tuig nga kung lantawon mabudlay na para sa COMELEC sunod sa iya. And we're appealing to the president. No, I'm appealing to the president to let the law pass. Let the law pass because it will now fix the term of all barangay officials to 4 years. There's only a short extension because the elections we have to extend to
2026. And lapit naman ang 2026, it's only 6 months away. Kaya mabudla yan, gitang COMELEC, may harap sila election sa BARM on October. Kinalang, bantayan, ni George Garcia ang BARM kabalo ka naman to, grabing away-away ang patsanay, grabe. So, after the elections of BARM, their resources will be depleted. We'll have to help fund them again for a December national elections. Sa number 3, padayon ang pagpangita kag pag-engganyo sa lakas Saliana LGU sa mga evacuees nga nagbiya nga wala sang permiso nga magbalik na sa campsite. Sunod kay John De Assis, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa lakas Saliana, ilanagin pangita mga internally displaced persons nga nagbiya sa campsite sang kahapon Lunes nga adlaw. Padayon ang ilang nga istorya sa ilang nga magbalik na, labi na nga ang ilang nga mga puluyan ang hindi pwede mabalikan pangud sakop sang 6-kilometer danger zone. Pila sa ila suno kay De Assis sa nakita nila nga nag-upod tener sa ilang nga mga himata. Nagapatuman naman sila sang rekurida. Hindi pa lubos nga mapatod kundiin ang mga nagbiya nga evacuees bangod bukas pa ang window nga ginatugot para sa farming activities. Sunod naman kay Governor Eugenio Jose Lacson, kung nagbiya gid man ang mga IDP nga wala sang pahanugot, hindi man sila mabasol, labi na nga tuman na kadugay sila nga nagtener sa mga evacuation center. Padayon ang pagpangita kag paglambot sa ila, suno kay Lacson. Iba naman nag-exert ang effort ng LGUs aiding sa mga IDPs through sa mga certain people na amon na ma-identify nga beside the road lang. So, nang makakommunicate pa kami siya kagapon, may mga remorse pa or kasi sa ilang pag-initiate lang lang wala coordination nga nag-transport sila wherein nga daw na LGU sa ilang move. If they indeed decided on their own to go home, you cannot blame them anymore. It's been a year now, and it's really not a conducive place to stay in an evacuation center for a very, very long time. So we're reaching out to them just to make sure that they understand their action. But just the same, we will continue to convince them to stay in the centers for those that are required to be in the centers. Sa number 2, City Health Complex sa Bacolod mahimo mangin operational na sa Setyembre. Gina-inspeksyon sang katapos ng City Engineer's Office ang nagapadayon nga construction sang Phase 1 sa Bacolod City Health Complex nga yara na karon nga 70% na human. Ginsiling ni City Health Officer Dr. Carmela Hensoli nga sa Setyembre ginapaabot nila nga mangin operational na ang proyekto kag masugura na nila ang pagsaylo sa bag-o nga building. Hulyo sa nagligad nga tuig sang ginsuguran ang proyekto. Kapin sa 220 million pesos ang ginpain nga pondo para sa health complex nga napahamtang sa Barangay 20. Ang primary health care facility ang mayara sang dialysis center, clinics, birthing facility, physical therapy center, laboratories kag iban pa nga pasilidad nga ginakinahanglan sa pagpasanyog sang health services sang syudad. Sa tiyon nga makasaylo na ang daan nga mga health offices sa bag-o nga building, sugura naman sang syudad ang pagtukod sang Building 2 sang medical complex. Like ano mga services? OPD namon ara tatanan ang inang ruman da pala isaylon na namon sa dalong di complete with all the amenities. Ang mabilin lang siguro namon di ang TV section and the laboratories dito siya sa second building. Hindi naman pagidungan. Mahuman na doon, high moral na. Ay at least uplift na excited na ko. Or at least na-upgrade na gitman. Thank you sa effort and support ni Mayor Albi. Kag sa number 1,
Hemodialysis Center sa La Carlota City ang nagsira. Mga dialysis patient na balaka kung ano ang matabo sa ila. Pathag sa probinsya, temporaryo lang ini. Isa ka dialysis patient ang nagpadangat sa nga pagkabalaka matapos nga maabtan nga nagsirado ang Hemodialysis Center sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sa La Carlota City. Sunod sa iya, hindi mahapos para sa parehos niya nga magsaylo-saylo sa dialysis center, ilabi na nga ang iya mga dokumento ang yara sa amo nga ospital. Wala man kuno sang may nagapaathag sa ila kung ano ang natabo kag kung saan o mabalik ang operation o kung makabalik pa operate ang amo nga pasilidad. Isa pagid ka pasyente ang nagkabalaka man, masobra sila kuno sa 130 tanan ka mga pasyente ang nagapadialysis sa amo nga pasilidad. Pathag ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz sa pag-inspeksyon sa Provincial Health Office, nagakinahanglan nga matinluan ang amo nga pasilidad. Gani ginpakamaayo nila nga ipa-refer anay ang mga pasyente sa iban nga dialysis center samtang ginapatinluan pa ang dialysis center. Suno kay Diaz, kinahanglan anay nga masiguro nga matinluan ang pasilidad antes pabalikon ang mga pasyente para safe ini para sa ila. As of press time, wala pa makasabat ang Provincial Health Office kung saan uliwat mangin operational ang amo nga dialysis center. Kag sa Good Vibes, ginbuksan na ang bag-o nga Nolitsi Building sa probinsya sa Talisay City, kaina sang aga. Ang 135 million pesos nga facility ang katumanan sa damag pagginpromisa sa mga negrense nga nagahatag ligwa para sa world-class training. Yaring report. Yay! Award of applause! Ginsaksihan hindi lamang sa mga local officials kag mga local stakeholders ang opisyal nga pagbukas sang bag-o nga Global Campus kag Innovation Hub sa Negros Occidental Language Information Technology Center sa matab-ang sa Talisay City kaina, kundi pati man sa mga partners sini abroad. May 3 ka mga building nga natukod sa 2.5 hectares nga propiedad nga gin-donate sang pamilya ni Antonio Montinola. Mayara sang main building, dormitory para sa mga estudyante kag foreign language building. Ang mga laboratories nga nagaserbe nga classrooms sa mga estudyante ang na-design kag na-equip santo sa kinahanglanon sang kurso nga ginaeskwelahan. Pila sa aton nga nabisitahan ang robotics lab, esports lab, ang computer-aided design lab kag ang animation lab. May 3 ka auditoriums nga sarang magamit kag may library. Mayara man sang Business Innovation Hub. Sa iya nga speech, ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ang pag-operate sang bag-o nga campus sang Nolitsi katumanan sang damlag pa promisa sang iya administrasyon sa mga negrense. Sunod sa gobernador, deserve sa mga negrense ang access sa world-class training. The province chose to champion countryside education, that we believe that the digital economy must not be limited to big cities, that Negrenses, wherever they are, deserve access to world-class training, meaningful employment, and the tools to create a better life. This campus is a promise kept, a legacy built not on words but on action, and a reminder that with good governance and the right partnership, progress can begin anywhere. Sa programa, isa ka Memorandum of Agreement ang ginlagdaan upod sa International College of Advanced Education gikan sa Northern Territory sa Australia para sa global collaboration kasubong man ang para sa nagapadayon nga scholarship program sa idalom sang Study Now, Pay Later scheme upod sa gihapon sa International College of Advanced Education kag Alana K. College. Just a really simple analogy for me about the economic benefit to this province from the work that the government has been doing here today. So there are students who have come from this area and have undertaken our courses and Alana's courses. They become permanent residents, they become citizens,
They've been sending money from Australia back to the province, and I know of some of them who are buying real estate back here in Bacolod using Australian dollars, right? Money generated overseas. So this is a fantastic economic initiative as well as an education initiative, Governor, where you get true economic transformation of the lives of the people back here. Humalin sa 2008, dako na ang pagtinad sa nulitsi sunod sa gobernador. May 8,888 na ini ka graduates kag may 83% nga employment rate. Nagakasayuran nga masobra sa 7,000 ka mga negrense ang nakakita sang trabaho paagi diri. Kagitang nag-shoutout sa ating mga live viewers kay Boy Jem Garferio from Banago, Purok Riverside, Zone 3. Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros watching live from Sagay City. Hello sa mga taga-Sagay. Aida Arroyo Palencia, good afternoon to all viewers of Digicast watching from Taiwan. Gloria Bantige, good afternoon Ma'am Barbara, watching from Hulupandan. Kay Nelson Marvin Aurino, Leonora, maayong hapon Negros watching diri sa Dubai. Kay Jubea Yap Janala watching from Baguio City, good afternoon Digicast Negros. Kay Sir Andre, good afternoon. Kay Sir Ray Tuhaw Tinosan, maayong hapon Digicast Negros. Kagamo yato, oy, before pagid kita mag-end, kita man ang nag-greet sa aton nga Digicaster kay Ish Faikol sang happy birthday. Happy birthday, Ishi! Kagamo yato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.